Bao konsensyahon man kamo ay makapuso ginapangita na subong sa kapulisan sa Bacolod City, Negros Occidental ang mga responsable nga naglubong sa lapsag nga babayi sa bahin o kung bakante nga lote sa may barangay Handumanan. Ginpahayag sa mga saksi nga 3 ka tawo ang ila nakitaan nga may ginlubong nga karton gani isa nagdiya maini ilagin kutkot kag nadiskobrehan ang lapsag. Gilayon nga gitawgan sa ambulansyang bata apang wala na ginini sa kabuhi rason kag gindiretso nila sa patio ginbendisyonan kag ginlubong. Nagalaom ang kapulisan nga may makuha nga CCTV footage sa palibot sang lugar nga makabulig sa investigasyon. Gina-verify naman ang record sa barangay sang mga nagabulusong kag nagbata sang damlag lang. Sa paglantaw sa kapulisan, residente lang sa lugar o kusang area ang mga suspect bangod pamilyar ang mainis sa lagyan pakadto kag pagwa sa lote. Kaso nga infanticide ang mahimo at tubangon sa mga suspect pananglitan mahibaloan ng ila identity. Determinaton kung ano ang rason nga ang ginlubong ang makaluluoy nga bata. Ang akong panawagan no sa Iloy, tani makonsensya ka sa ginimo mo sa bata mo. This because nga ang bata sa tutod lang wala ina sala.